empleyado sang Iloilo City Hall mapalaron nga napilian para sa libre nga housing unit sang SMDC kag Iloilo City Government. 3 ka empleyado sang Iloilo City Hall ang mapalaron nga nagabutan sa paraffol sang libre nga housing unit. Kabahin ini sang low-rise condominium building nga proyekto sang SMDC kag gininaugurahan sang nagligad nga tuig sa barangay San Isidro Haro. Suno kay Mayor Jerry Treñas, mayara ini sang 120 units nga may kadakoon sang tag 30 square meters. Kag para manginhayag kag patas ang pagpili sa mga benepisyaryo, ginparaffol ang 3 ka units kadungan sang ginpatigayon nga flag raising ceremony kay nasang aga. Ang gusto ko nga ini yung brown ta transparent para waay man sang lainay buot bala nga siling nila si Roy to or si Mayor or si Vice may ginpili nga ginpasulod. Tanan may equal opportunity nga makakuha sini kay para man ni sa inyo tanan. Sa 28 nga una nga batch, mapalaron nga nagabutan Sanday Cecilia de la Cruz ang PSTMO, Ramona Chavez ang PSTMO kag Mary Jean Porras ang City Treasurer's Office. Dakong pagpasalamat sa mga empleyado sang City Hall nga nagabutan bangod sang balay nga ila na istaran sa ulihi. Thankful gid ako kag hasta subong ang overwhelmed bang gyapon. Dayon nagapasalamat din ako kay Mayor Treñas kag kay Sir Roy kag sa tanan nga nag-organize ini nga program. Dako ning oportunidad mo kung sa amon lang kapasidad, hindi gid kami kasarang magkuha sa amon lang yang makabakal kami di amon nga klase kondominium pa. Pasalamat kami kay Mayor sa dako ni nga chance ginhatag ya. Ginpangamuyo ko gina kay Lord nga kung tani makakuha lang ako sang magabutan ng ako bala. Kay madugay naman kami nga wala bala sang kagalingon nga balay nga amon. Di nagapasalamat kid ko kay Lord nga ako ang nakagabot sang winning ticket. Magabulig ang Iloilo City Urban Poor sa pagproseso sa mga papeles para mapadali ini kag mangin legal. Dua ini siya ka buildings, twins, kay back-to-back ni siya. The total units for generation is 120 units at 30 square meters per unit. Considerably, dako ni siya sang sama-sami nga mga condominium units ang iya per unit. Na-develop na ang dalan, may tubig, kuryente kag malapit sa Taytay Lapu sa CPU ang lokasyon sang ginatumod nga housing project. Tinutuyo sang libre nga pabalay mahatagan sang maayong nga oportunidad ang mga Ilonggo, ilabi na ang mga pigado nga makaistar sa hilway nga lugar. Ginpatpat naman sang ikupaw ang mga balasehan para makwalify o kung madala sa raffle pass ang isa ka empleyado sang City Hall. First, you got to register sa socialized housing program para ma-prove nga ikaw head of the family, ikaw wala sang real property, wala pagid maka-access sa nga programa both national and local, wala sang practice sang professional squatting. Amo ina siya ang kriteriya. Para kay Mayor Treñas, inina ang resulta sang iya madugay nga pagpaninguha para sa housing project sa mga City Hall employees. Magluwas dire, may 4 pa ka mga low-rise condominium unit ang Iloilo City Government, mayara pa sang 6 ka building ang National Housing Authority sa bulig naman ni Congresswoman Jamjam Baronda. Sa masunod nga Lunes, 3 pagid ka mga City Hall employees ang mapalaron nga magadaog sa raffle nga ipatigayon. Carmela May Rodrigo, para sa Level Up Patrol. Mga palabangkutanon sa vaccine procurement sang Iloilo City, ginsabat ni Mayor Jerry Treñas. Nagpanindugan si Mayor Jerry Treñas nga wala sang kamalamalahan ang vaccine procurement sang syudad sang Iloilo. Suno sa alkalde, aprobado ini kaginbase sa joint circular sang DILG, DOF kag DOH. Rason sa pagbakal sang AstraZeneca vaccines kag nag-agi man ini sa Iloilo City Council. Labaw sa tanan, ginbakal ang bakuna para makasalbar sang kabuhi, ilabi na sa mga panahon nga hindi pa bastante ang supply nga nagaabot gikan sa national government. Why kita ginatago sa national sa aton nga pumuluyo? Kay ti why man kita ginubrade nga kamalamalahan. Nagbakal man lang kita bakuna kay gusto ta salbaron ang kabuhi sang mga Ilonggo.
Dugang pa sang alkalde, wala sang may ginatago ang syudad. Kag tanan nga bakuna nga nagaabot ang ginagamit sa vaccination rollout. Kag kaangay man sang iban pa nga syudad ukon munisipalidad, pirmado man sa mga tiglawas gikan sa national government ang dokumento sa procurement sang bakuna. Ang document ni hindi bilateral nga between the city government and the pharma company. Ang ini nga dokumento tripartite. Nga tripartite, nagsulod gid ang national government diri hindi kita kabakal sa bakuna nga kita lang. Nagpirma si Duque kag si Galvez sa ining nga dokumento. Sa karon, kapin 400,000 pa nga vaccine ang ginapaabot sang syudad, kag bangod sang atrasado nga pagpadala sang AstraZeneca, ginatunaan ang posibleng nga pag-file sang reklamo batok sa pharmaceutical company. Ang legal ginatun-an kung ano aton legal remedies sa Astra kay delayed ang ila deliveries. Ang League of Cities gina-istorya ang IATF, Francis can brief you on that para ma-explain niya kung ano ang plano sang League of Cities. We were compelled to have this press conference because we want to answer all questions regarding the procurement of vaccines. Ang tanan nga procurement nag-agi sa City Council. Ang tanan nga donation nag-agi man sa City Council. And at one time we were donating to the city, to the province, and to Guimaras. Kay why man sila bakuna. Bangod sang bastante nga bakuna sa syudad sang Iloilo, naglabot na sa 124% ang vaccine rollout nga isa sa pinakadako sa bugos nga pungsod. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.